ani pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat, Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo, number 1. Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok.
ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Ba! To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 2 minutos ang nakaligad sa takna ng sa aga. Bombo Radio Bacolod. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition sa DYWP Bombo Radio Bacolod. Adlaw sang Martes, Disyembre 7, tuig 2021. Kagkaroon sa ito nga mga pangulong dinalaano na kita sa mga nagapangulo nga balita lokal. Don Alberto Arceo Elementary School sa Langinan, masunod nga target para sa pilot run sang limited face-to-face classes. Herd immunity sa Bacolod, ginalauman nga malabot na antes ang Pasko. Duha ka ginaligar miyembro sa Quadra Robbery Group arestado sa drug bypass operation sa Barangay 2. Isa ka tuig nga bata nga babae sa Cadiz, kritikal matapos maigo sa stray bullet. Magpakaisa sa Mrs. Padilla Pilason matapos ginlabos ang Pareho Manila nga trabahador sa Kampo Sang Tubo. Samtang Mayor Isko Moreno nagpangako nga suportahan niya ang tourism industry sa Cebu. Nagdayaw man sa Sugbo negosyo. Sa mga nagapangulo nga balita national, resulta sang genome sequencing sa biyahero nagikan sa South Africa ipagwas ang DOH subong nga adlaw. 8 ka iban pa nga biyahero nagikan sa South Africa. Wala pa na-locate sa DOH. Presidente Duterte nagapati nga sarang mabustan sang Octa Fellow si DOH Secretary Francisco Duque. Sa mga nagapangulo nga balita international, Myanmar, ousted leader Aung San Suu Kyi ginsentensyahan sang korte sang 4 ka tuig nga pagkapriso. Thailand, nakarecord naman sang unang nga kaso sang Omicron variant. Balita sa negosyo, big time rollback sa presyo sa produktong petrolyo epektibo na subong nga aga. Balita sa Hinampanga, Philippine Ascals magasakripisyo sang holiday season para sila pagsabak sa Suzuki Cup sa Singapore. Balita sa entertainment, Marian Rivera nagpakigbahin sa iya ginapangangita sa kandidata sa Miss Universe 2021 bilang isa ka-judge. Sa balita espesyal, 50 years old nga lalaki sa Italia nagtakod sang peke nga butkod agud nga magpabakuna batok sa COVID-19. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 4 minutos lang nakaligid sa takna nga saga. Nga mo nga pag-abi-abi sa inyo, din magkabong nga bahin sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilisuan sang inyo mga radyo kag sumuman sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide bagi sa Facebook Live, sa Facebook fan page sang Bombo Radio Bacolod. Kagkaron sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho. Una kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita lokal. Ginpahayag sang chairman sang Committee on Education sa Sangguniang Panlunsod nga ang Don Alberto Arceo Senior Elementary School sa Barangay Alanginan. Ang masunod naman nga target agud nga patigayunan sang limited face-to-face classes. Madumdumaan nga opisyal na ginsuguran ang pilot implementation sang limited face-to-face classes sa Alanginan National High School kahapon sang aga. Ang nasambit ka eskwelahan ang pinakaunang eskwelahan sa syudad nga napahanugutan na sa pagbalik sa in-person classroom instruction makaligid sang kapindwa ka tuig gumanin sang ginpautat ang face-to-face classroom instruction bukod sa COVID-19 pandemic. Sa karon 40 ka mga grade 12 senior high school students pa lang sa Technical Vocational Livelihood o kon TVL track ang ginalakipan o kon nga ginalakipan sang first batch nga 20 ka mga estudyante sang Landscape Installation and Maintenance kag second batch sang 20 ka mga estudyante sa Contact Center Services. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Council Renesito Novero, makitang gid ang excitement kay kalipay sa mga nakigbahin sa pagbalik sang face-to-face classes sa Pisar. Yaning limitado lamang. Suno kay Novero, fully vaccinated na mga estudyante kag mga manunudlo nga nagpakigbahin subong man ang ilang mga panimalay bangod ini ang requirement sang gobyerno. Suno sa iya, 4 ka adlaw
sa isa ka semana lang magapadulong sa eskwelahan ng mga kabataan kag mga manunudo bangod ang isa ka adlaw ang napartilisel sa disinfection. Sunod ri natunga sa duha ka team ang mga estudyante kung sali ng kada grupo ang ginalakipan sang 20 ka mga persona. Kung ang team A ang yara sa eskwelahan sa una nga semana, ang team B naman na magapabilin sa ilang balay kag mga obserbar sa modular instruction and vice versa. Sa mga workshops naman nga patigayon ginalimitahan lamang sa 12 ka mga estudyante ang sarang nga makigbahin. Nagalaw mini nga madugangan pa mga eskwelahan nga makabalik na sa face-to-face classes kag sunod ri ang ina masunod nga target among Don Alberto Arsayo Senior Elementary School. Danan excited and very happy nga makahiwat kita sa face-to-face classroom instruction liwat bisan pa limitado lang anay ang numero kag ang mga modules sa pagtudlo sa classroom. Si Councilor Renisito Novero ang chairman sa Committee on Education sa Sangguniang Panlunsod. Ginalaw man nga malabot na sa Bacolod City ang herd immunity antes ng Pasko. Sa interview sa Bombo Radio kay Emergency Operations Center Deputy for Medical Dr. Chris Sorongon, 70% ang gina-require sa Department of Health agud malabot ang herd immunity. Sa reports ng Department of Health Region 6, nagdakat sa 68.93% ang fully vaccinated. Yara naman sa 17.82% ang partially vaccinated kag 13% ang wala pa nabakunahan. Gindugang man ni Sorongon nga zero deaths sa karon ng syudad sa unang 6 kadlaw sa Disyembre. Nagalaw mini nga magpadayon ang ini nga development kag balabot na ang herd immunity sa madasig katilion. Sunod riya, hindi naman gawa puno ang mga ospital kag naganubo na ang numero sang COVID admissions. Nagpanugyan man ini nga pisar nga yara na ang syudad sa alert level 2 kag mahalog ng restrictions. Maghalong kag magsunod gihapon sa mga health protocols bangod yara gihapon ang risgo sang COVID-19. Basihan naton sa declaration sa Department of Health na at least 70% sa aton total population ang bakunado. As of today, ang aton fully vaccinated is 68.93%. So that means to say, kung i-report ang subong ning adlaw kag ang sabuas naton nga nabakunahan, I do believe makuha to ng 70%. Nabatian si Bacolod Emergency Operations Center Deputy for Medical Dr. Chris Sorongon. Nagpagwa sang mando ang alkalde sang Salvador Benedicto nga hindi pag-renew ang job order casuals kung sila ang hindi bakunado batok sa COVID-19 epektibo Enero 2022. Madumduman nga una naman nga nagpagwa sa Executive Order si Mayor Lawrence Mark Snean de la Cruz nga nagadumili sa mga unvaccinated individuals nga magsulod sa tanan nga mga merkado sa banwa epektibo sa nasambit man nga petsa. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay de la Cruz, kapin 150 ka ang mga job order employees sa DSB kag sa masunod nga tuig hindi na pag-renew ang mga ini kung sila ang hindi bakunado batok sa virus. Sunod diri yara pa sa 30% sa mga pumuluyo ang wala na bakunahan kag sa karon madamo gihapon ang nagaduha-duha. Nagapaday naman ang ilang mga tikang agud maengganyo mga residente kang isang pagpadulong sa mga puro kag mga barangay. So kay De La Cruz ila ginauna bakuna ang luyag na nga magpatublok kay nagadihon naman sa mga strategiya agud makumbinser ang mga nagaduha-duha kaangin na lamang sang paghatag sang prioridad sa mga ayuda sa mga vaccinated na. Nagpagwa na ko order nga ang mga job order hindi na kami mag-renew sang job order nga wala fully vaccinated effective January 1, 2020. So amo lang na siya nga to no renewal of job order by January 1, 2022 kung hindi fully vaccinated. Si Salvador Benedicto Mayor Lawrence Marxin de la Cruz. Sarang gihapon nga makatambong sa mga session tuhoy sa budget sa Moises Padilla para sa masunod nga tuig. Ang vice-alkalde sa Banwa kag 3 ka mga miyembro sang Sangguniang Bayan pinaagi sa court order. Madumduman nga nakadetain sa karon si Vice Mayor Arian Villaflor kag Sanday SB member Jose Morito Flores, punong barangay Felisa Villaflor kag bana sini nga si Jonathan Villaflor matapos ginaligar nga may kangtanan sa kamatayan ni late SB member Jolomar Hilario. Sunod kay Mayor Ela Yulo, mayara sang court order nga sarang makatambong ang vice-alkalde kag 3 ka mga SB members pinaagi sa teleconferencing. Suno kay Yulo, wala pa sila sa karon na kay balukon ano ang opinion sa Department of Interior and Local Government o DILG. Tuoy diri bangod wala pa ang ahensya nakasabat sa ila inquiry apang sa corona. Ila pagasundo ng court order. Suno sa iya, may patigayunon man nga free trial sa December 13 paagi sa teleconferencing. Sunod riya, pinaagi sa court order makatambong sa sessions kag makabig nga miyembro sang SB ang mga ini kag kinahanglan na nila nga magdesisyon sa matasig nga tinuyon bangod diri nakadepende ang ilang nga budget. Actually, may court order na pwede gida sa attend by mayor kasi ang 3 ka SB through teleconferencing. Pwede na siya ka-attend. Pero wala pa ko kabalo sa opinion sa BILG. Pero as far as we are concerned, we will be following the court order. Nabatian si Moises Padilla Mayor Ella Yulo.
11 minutos ang nakaligid sa taknang alas 6 sa aga sa dugang panga balita lokal. Dako pa ang duha ka mga ginaligar miyembro sang Quadra Robbery Group sa ginpatigan nga drug buy-bust operation sang Bacolod Police Station 5 sa Proksigay, Barangay 2, Bacolod City. Ginkilala mga nagkaladakpan nga Sanday Anthony Quadra, 31 anyos, kag Raymond Espinosa, 28 anyos, kag dun sa mga residente sang nasambit nga lugar. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Captain John Christopher Masangkay, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 5, madugay naman nina ginamonitor ang duha ka mga suspetsado antes ginpatigayon ang buy-bust operation. Na-recover sa mga ini ang 11 ka plastic sachet sa suspected shabu nga nagabugat sang 12 grams kag nagabalor 81,600 pesos. Dugang pa nga nakuha sa pagkinakop sa mga ini ang 500 pesos nga buy-bust money kay iban pa nga mga drug paraphernalia. Gipagman nga si Quadra ang nadakpan man sadto bangod sa illegal nga droga apang wala pa mapatod kun ano nga tuig. Nakahunong na mga ini sa Bacolod City Police Station 5 kabaga pakatubang sa paglapas sa Republic Act 9165 o kon Dangerous Drugs o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang atong subject sa inta sa namon na bypass operation is si Anthony Quadra, no. Bali utod na siya ni Api Quadra. If you remember, ma'am, isa na sa Quadra is leader na sang robbery hold up group diri sa Bacolod sang una pa bala. Si Police Captain John Christopher Masangkay ang Station Commander sa Bacolod Police Station 5. Kritikal ang kondisyon sa isa ka tuig nga bata nga babae matapos maigo sang stray bullet sa sitio Aloyana, Barangay Kaduhaan, siyudad sang Cali sa alas 5 sang hapo o kon Domingo sang hapon. Santo sa nakuha nga impormasyon nagasuso sa iyang iloy ang bata sa may nabatian nga naglagpok sa ilang nga dingding nga human sa galvanized iron o konsina kag nakitaan nga na lamang nga may nag-igo sa nga bala. Sa ulo sang bata kag nagbukol nga sa ini sa iya nga kilay matapos nga wala naglapos. Ang bata ginabulong sa karon sa ospital sa siyudad sa Bacolod. Nagapanawagan ang amay sang biktima nga nagpalupok sang armas nga makonsensya kung tani ini kag sabto ng iya ginhimo. Pilason ang magpakaisa matapos na ginlabos ang pareho manina nga trabahador sa kampo sa Sitio Balugo, Barangay 4, Banwa sa Moises Padilla, na 7:30 Domingo sang gabi. Ang mga biktima ginkilala kanday Reggie Cusino Katagi, 30 anyos, kag Giovanni Cusino Alvarez, pareho ang mga residente sa Barangay Ojong, Moises Padilla, samtang ang sospek nga ginkilala naman kay Crispolo Bordado, 31 anyos, residente sa Barangay 4 sa Ngamuman nga Banwa. Sa inisyal nga investigasyon sang kapulisan, nagainom-inom ang magpakaisa sang nagpalapit ang hubog nga suspetsado kag nagpanglabo gamit ang binangon. Nagpalagyo ang mga biktima apang ginlaga sila sang sospek. Nag-agom sang pila sa nagkalainan nga bahin sang lawas sa nagkatagi kag Alvarez, samtang nagsungka naman sa kapulisan si Bordado. Sunod kay Police Lieutenant RJ Dangaran, ang hepe sa Moises Padilla Police Station, napikon ng suspetsado gani nagdangat sa paglabanay o kon labuanay ang ina nga pag-inaway. Suno kay Dangarang, nakagwa na ang mga biktima sa ospital kag nakaistoryahanay na ang magtimbang nga bahin sa pag-aregluhanay. Nagkakisunan lang sila, ma'am. Umabot sa akin, ma'am, yung pag-aaway nila. Then, nasip na, ma'am, nakalabas naman na sa ospital yung natin, yung victim natin. Then, nag-usap na rin yung victims sa yung suspect ng barangay para pag-usapan yung nag-social na ng ma'am. Yun naman yung victim natin na mag-magpapagaredo. Si Police Lieutenant RJ Dangarang ang hepe sa Moises Padilla Police Station. Para sa aton nga good news, tuman ang kalipay sang isa ka 69 years old nga nakigbahin sa special project sang Bombo Radyo. Matapos na bayluhan ang iyadaan kag indi maliso nga radyo sang bag-o kag dekalidad kag may dala pa nga pamaskwa. Bit-bit ang radyo nagikan sa Action Radyo Bacolod. Nagpadulong ang 69 years old nga si Nonito Sicatin sang Barangay Zone 4A, Siyudad Sang Talisay, sa istasyon na pabayluhan ini sang bag-o di kalidad. Pwede maliso kag may flashlight kag LED light nga radyo sang Bombo Radyo. Magluwas diri, nakabaton man si Sicatin sang 3,000 pesos nga pamaskwa. Tuman ang iya kalipay samtang ginabaton ng premyo bangod iya iniigabakal sang maintenance sa iya nga o kon sa iya nga hapo. Siya ang anay technician sa isa ka pribado nga kompanya kag pang charge sa karon sa baterya. Nagpasalamat ini sa Bombo Radyo sa grasya nga nabaton kag nagpangagdaman sa mga tagpalamati nga makigbahin sa special project agud magdaog kaangay niya. Hindi na maluwag-lubag, hindi na malisaw nga dayalan. Isa mamati ko na tag 20 minutos, 10 minutos, patukon mo na ka, gumagapog na. Kasi odblaw. Damo kay salamat sa Bombo Radyo. Basta Radyo Bombo. Number one ang Bombo Radyo.
Nabatian si Nonito Sikatin ang nagpabaylo sang radyo. Kag sa katapusan na nga balita lokal, apisar nga malayo ang ginalinan, wala gid nagduha-duha sa pagpadulong sa istasyon sang Bombo Radio ang isa ka Iloy matapos nga nagdaog. Wala sa unod niyo po. Park 20 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Si Maria Nori Argel o kon Argel sang Barangay Sampinit, Bago City. Ang nag-duty pa bilang barangay utility sa ilang barangay hall sa nalawagan ini bilang tagdaog sa promo. Ginayon nga nagpadulong sa istasyon na gudya kuhawan ng 500 pesos nga cash kag 650 pesos ka balor sa grocery goods kinasulod pa sa balde sang Orocan. Tuman ang nga pagpasalamat samtang ginabaton ang mga papremyo kag ginpahayag nga dako ini nga bulig sa iya nga mga balaklon. Nagpangagda man ini sa mga tagpalamati nga makigbahin man sa promo agud magdaog kaangay niya. Thank you so much kay daw additional gid ni sang akon nga wala unod nga bulsa. Thank you so much. Happy man kami. Thank you gid sa Bombo Radio and Star FM. Kabay nga sa sunod nga draw sa last ako makakalusot naman. Thank you. Ang pagpasalamat, malipayon nga pagpasalamat sang tagdaoga nga si Maria Nori Argel. Aton man gin-remind ang aton tagdaog kagabi ginlawag sa Zona Libre Program taga Yapa, Kinya Street, Barangay 5, Victoria City. Ang aton tagdaog Rachel Antilevera magkadto ka sa istasyon sang Bombo Radio subong nga aga antes las 8 agud makuha mo na nagahulat nimo nga premyo 1,150 pesos worth of prices ang nagahulat sa imo. Magdala lang sa duha ka mga valid IDs kina pa photocopy, duha man ka kopya agud nga masigurado mo na ang imo nga premyo nga nagahulat sa imo. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 18 minutos ang nakaligad sa takna nga sa aga. Bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views of Morning Edition, mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita national, international, kagiban pa. Diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si David Siba sang Doña Juliana Bacolod. Kay ginong pabaylo ng radyo, kay ang radyo to ya RMN. Nang sang lang sa isa ka stasyon. Teng Bombo ya.
Uy, manaslay kapag gusto ka lang niya kung dahil kaya mati, basta ya, Bombo kaya Japon. Gusto ko gadya nga mabayloan kaya ang amon niya nga kuan Bombo, pamati lang ko sa piyak mo. Bombo radyo gid kuya mo. Oo. Buti sa piyak lang ko gay pamati. Yang isa ya ka radyo, way ko na pamatian. Alin sa katigulangan amon niya radyo Bombo gid kami mo. Oo, basta sa piyak ya Bombo ka sa gabong mo. Kapiyak balayo. Salamat ko nga ari na. Makapamati na ko sa adlaw kagabi. Sign on to sign off ang pamati ko. Ang tag nilang 3,000 magamito ko ni bakal bugas, bulong, kag sa mga apo ko. Madako gid ka tama nga bulig kag dako man nga pasalamat sa Bombo Radio. Nga ilang pagbulig, way sing untat nga magbulig sa mga pigano. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 22 minutos ang nakaligad sa takna kadasi sa aga. Padayon ka mga nagapamati, nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo France, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa dugang pa nga mga balita. Nagpangako si Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso sang Domingo nga suportahan kag i-promote sa niyang tourism industry sang Cebu ang nangin paborito nga padulungan sa mga foreigners antes ang pandemic. Suno kay Moreno, ang turismo mayara sang 25 times multiplier sa paghimo sang trabaho kag kalabanan nga mga nagatrabaho sa tourism industry ang mga pamatanon. Ginopdan si Moreno ni Deputy Speaker Pablo Jan Garcia sang 3rd District sa tionsang pagbisita sini sa Cebu Safari and Adventure Park, ang premier safari park sa pusod nga makita sa Carmentown, Northern Cebu. Ini ang nagaserbi bilang sanctuary sang ginatos ka nagkalain-lain nga species sang tanom kag mga sapat nagikan sa 120 ka mga nagkalain-lain nga mga species. Ang tourism industry sang Cebu ang nag-contribute sang 35% o kung 3.86 million sang 8.6 million foreigners o foreign tourists ang nagbisita sa Pilipinas sa 2019. Bangod sini, ang probinsya mahimo nga makabigon nga tourist capital of the Philippines. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 23 minutos ang nakaligad sa takna nga 6 sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita national. Mahimo nga ipagwa sa mga dawang resulta sang genome sequencing para sa mga biyahero nga nagikan sa South Africa kag 11 kay badpa nga nagpositibo sa COVID-19 matapos nga magabot sa Pilipinas sa sunod sa Department of Health. Sa media briefing, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga ang 12 samples na gikan sa returning overseas sa Filipinos o ROFs ang sa karon ginpaidalam sa genome sequencing kag at sa Philippine Genome Center. Ginreport sang DOH ang nakaligad nga semana nga 3 ka mga biyahero nga nagikan sa South Africa, Burkina Faso kag Egypt ang nagpositibo sa COVID-19. Ginpahayag man ni Vergere nga ang close contact sang traveler nagikan sa South Africa ang mayara sang mild symptoms. Samtang ang 253 ka mga biyahero nga nagabot nagikan sa South Africa ubalin sa Nobyembre 15 tubtob Nobyembre 29. Suno kay Vergere, walo diri ang wala pa makitaan apang na-verify na. Wala pa makita ang 8 ka mga biyahero nga nag-abot sa Pilipinas nagikan sa South Africa. Sunod sa Department of Health, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga ang 8 ang kabahin sang 253 ka mga biyahero nga nagabot sa Pilipinas humalin sang bulan sang November 15 tubtob November 29. Antes ang Pilipinas ang nagpatuman sa temporary travel restrictions sa South Africa kag pila ka mga pugsod bangod sa Omicron variant. Suno kay Vergere, kabugusan nga 80 ka mga travelers ang na-verify kag na-locate kung sa diin. 77 diri ang mga returning overseas Filipinos, kag 3 ang mga foreign nationals nagikan sa Region 6. Ginpahayag man ni Vergere nga 71 ka mga ROFs, kag 3 ka mga foreign nationals ang gyara sa facility quarantine. 4 ang nagpaidalom sa home quarantine kag 5 ang na-discharge matapos makumpleto ang 14 days quarantine. Samtang sa data sa Department of Health, ginpakita nga 165 ang nagpapabiling nga gina-verify pa. Sa ang Pilipinas, nagpatuman sang travel restriction sa Botswana, Eswatini, Lesotho, Mozambique, Namibia, South Africa, Zimbabwe, Belgium, Italy, Austria, Czech Republic, Hungary, the Netherlands kag Switzerland. Ginhinyo ni Presidente Rodrigo Duterte kagabi ang Octa Research Fellow Father Nicanor Austriaco
Kung ini ang bukas sa pagbulos kay Health Secretary Francisco Duque III bilang bangong pinuno sang Department of Health. Sunod kay Duterte nga malipay ini nga i-appoint si Ostiaco bilang Secretary of Health kun okay lang sa iya. Ginpamalibaran naman ini sang pari. Suno sa pari ginahimo ni Secretary Duque sang mayong trabaho sini kay gini ang thumasyan man. Ginpilit pa ni Duterte si Ostiaco ang offer sini nga mangin masunod nga Health Secretary. Si Ostiaco ang Dominican priest kag molecular biologist ang mangin kabahin sang team developing sang labing una nga Filipino-made COVID-19 vaccine. I would be happy to appoint you as the Secretary of Health, if that is okay with you. No I'm po. sure. Secretary Duque is doing a fine job po, and he's a Tomasian po. So Well, I trust him. he has shown even a desire really to rest after all these rocos against him. Sabi ko, I've been forcing him to stay. But he would be happy to give way to you, I'm sure. Si Presidente Rodrigo Duterte. Para sa katapusan nga balita nasyonal, wala sang deadline para sa voluntary withdrawal of Certificate of Candidacy o COC sa mga qualified candidates para sa 2022 elections. Sunod sa Commission on Elections o COMELEC, ginpahay ni COMELEC spokesperson James Jimenez nga ang poll body ang ginatala na lamang ang sang November 15 sa deadline sa withdrawal sa COC agud nga mabuslan sa party mate. Sunod kay Jimenez, pagkatapos sa November 15 nga deadline wala na sang voluntaryo nga substitution para sa mga individual. Sunod pa diriya, ang deadline lamang nga ilagin hatag amo ang para sa substitution. Ginpahayag man sang tagpamaba ang deadline sang pag-substitute sa mga involuntaryo nga ginkakas sa pagpadalagan bangod ang kandidato ang napatay o kunang na-disqualify ang tubtub sa midday sang eleksyon. Samtang ginpahayag man ni Jimenez nga mahimo mag-withdraw ang isa ka qualified nga kandidato. Ang mahimo nga voluntaryo nga mag-withdraw bisan matapos nga ini ang proklamar o kunang ini nga iproklamar nga nagdaog sa piniliaya. Ginpahayag ni Jimenez nga mas maayo sa kandidato nga hindi pag-ipabilin ang mga botante sa nga hanging. Oras Bombo Radio Philippine Standard Time, 28 minutos ang nakaligad sa takna ng 6 sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapangunang nga balita international. Una kita sa pungsod Myanmar. Ginbabat-batan nga guilty sang Sabuthiri Court sa Myanmar. Ang 76 anyos si Myanmar leader Aung San Suu Kyi kagin sentenyahan sang tagduha ka tuig nga pagkabilanggo sa kaso nga incitement kag paglapas sa COVID-19 rules idalom sa Section 25 sa Disaster Management Law. Kabugusan nga 11 ka mga kasong ginpasaka batok kay Suu Kyi apang ang tanan nga mga ini ang iya nga ginpanginwala. Lalagip sa ginpamatbatan sang 4 ka tuig nga pagkapinanggo ni Suu Kyi ang kaalyado sini ang ginpakakas nga presidente sa Myanmar nga si Win Myint. Wala naman ginpanugutan ang mga katapos sang media nga mag-cover sang promulgation sang korte. Si Aung San Suu Kyi ang yara sa prisuhan umanin sa ginkudita sa mga general sang iya nga gobyerno sa tong Pebrero 1 kaga amo naman ang nagtapos sa malipat nga period sang demokrasya sa Southeast Asian country. Si Aung San Suu Kyi ang gisentensyahan sang 2 ka tuig nga pagkapriso sa incitement patok sa militar kag 2 pagid ka tuig nga pagkapriso para sa breaching and natural disaster law nga may kaangtanan sa COVID. Para sa katapusan nga balita international, sa Bangkok, Thailand, nakadetect ang Thailand sang labing unang kaso sang Omicron virus variant sa US citizen nga nagpadulong sa pungsod nagikan sa Spain sa tinalikdan nga bulan suno sa health official. Ang una nga kumpirmado nga kaso sa ang isa ka lalaki nga nagabot sang November 29. Kung sa rin ang Thailand ang nangina ika-47 nga pungsod ang nakatukib sang bag-o nga variant suno kay Opas Kawinpong, Director General sang Department of Disease Control. Suno kay Opas, nagapatigayan ng mga health authorities ang dugang nga test sa mga tao nga naka-close contact sa tao. Apang ginpahayag nga ang tanan nga mga close contacts ang low risk. Ginumilian sang Thailand nga makasulod ang mga biyahero nagikan sa 8 ka African countries kalakipan na ang Botswana, Eswatini, Lesotho, Malawi, Mozambique, Namibia, South Africa kag Zimbabwe sa pag-umpisa sang bulan sang Disyembre sa tunga sang pamaog sang COVID-19. Para sa aton nga business news, epektibo na subong nga aga ang big time rollback sa mga oil companies sa presyo sang produktong petrolyo. Ini na ang ikalimangan semana sa pagnubo sang presyo. Sa separadong advisories, ginpahayag sang Chevron Philippines Incorporated o Caltex, Flying V, Petron Corporation, Philippine Shell Petroleum Corporation kag Sea Oil Philippines Incorporated nga magapatuban sila sang pagnubo sang presyo kada litro sang gasolina nga magadangat sa 2 pesos and 40 centavos, sa diesel kag 2 pesos and 65 centavos sa kerosene kag 2 pesos and 70 centavos, samtang ang clean fuel, Petrogas,
Phoenix Petroleum Philippines Incorporated, PTT Philippines Corporation kag Unioil Petroleum Philippines Incorporated ang magapatuman sang parehong adjustment sa presyo magluwas sa kerosene nga wala nila ginabaligya. Nag-epekto ang pagbago sa presyo alas 6 kaina sang aga. Magluwas sa clean fuel nga mag-epekto ang pag-adjust ng presyo sa alas 8:01 sang aga. Kag Caltex sa alas 12:01 sang kaagaon kaina. Sa sa pinakahuling nga data sa Department of Energy o kung DOE, ang year-to-date adjustment stand ang yara sa net increase nga 18 pesos and 10 centavos kada litro sa gasolina, 15 pesos and 70 centavos sa kada litro sa diesel, kag 13 pesos and 19 centavos naman sa kada litro sa kerosene as of November 30, 2021. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 50 pesos and 40 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 36 pesos and 75 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 47 centavos. Ang isa ka euro may baylo nga 57 pesos. Kag ang isa ka Saudi Arabian rial may baylo nga 13 pesos and 44 centavos. Ang average ng presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang alidad nagabalor sa 57 pesos and 50 centavos, tubtob 60 pesos and 50 centavos. Ang premium nagabalor sa 58 pesos and 50 centavos, tubtob 61 pesos and 50 centavos. Kagang diesel nagabalor sa 46 pesos and 40 centavos, tubtob 48 pesos and 55 centavos. Para sa ating sports news, mahimo nga mamiss sa mga players ng Philippine Ascals ang ilang pamilya sa holiday season. Pananglitan wala sang pagbago sa AFF Suzuki Cup. Naging host ng Singapore bangod nagbagatiner sila sa nasambit nga pungsod tubtob sa Enero 1. Ining isa naman ka sakripisyo nga himuon sang Ascals agud nga madala ang labing una nga major international trophy sang Pilipinas. Bangod sa COVID pandemic, baka 2 ka beses ginisol ang 2020 Suzuki Cup. Tubtob makadesisyon ang Asian Federation kapati gayunon nini sa Singapore hali December 5, 2021 tubtob January 1, 2022. Nagsugod ang mga match sang December 5, apang nakasugod naman ang hampang sang Ascal sa tung December 8, batok sa host nation. Sunod sa naturalized striker nga si Bienvenido Marañon, nalipay ini nga nakasugod na ang Ascal's debut sa Suzuki Cup. Nalipay man ang pamilya sini nga makatinero siya sa Singapore. Sunod rin, kada tuig man ng Christmas, apang hindi kada tuig ang Ascal's. Nalipay naman ini sa suporta sang iyang pamilya. Maswerte naman ang veteran defender nga si Martin Stubel nga naman nakaupo din ang iya pamilya antes sila magpadulong sa Singapore. Ang group stage sang Ascal sang tubtob sa December 18. Samtang ang semifinals run ang patigayonon halin na December 22 tubtob December 26. Ang championship ang natalana sa December 29 tubtob January 1. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 33 minutos ang nakaligad sa atak na galas sa isaga. Kagkaroon sa ito naman yung showbiz news. Excited na ang Philippine actress ang si Marian Rivera nga magimos ang iyang mga duties bilang judge sa 70th Miss Universe pageant. So kay Marian, nag-look forward na ini nga makita ang mga kandidata sa Israel. Agad hindi lamang makita ang ilang beauty kundi pati naman ang ilang bravery kag humanity. Hindi siniluyag hambalon nga mayera siya sang ginapangita sa Miss U candidates kundi mas excited din nga magpadulong sa Israel agud mas ma-appreciate niya kag masaksihan ang katahom sa mga kababaihan na nagikan sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan. Sunod diri, hindi lang kaanyag sa mga linay ang luyag niya nga makita kundi ang ila kaisog nga mabalik ang humanity sa kalibutan sa pihak sang radikal nga pagbago nga natabo sa aton bangod sa COVID-19 pandemic. Wala naman natago sa aktres ang iyang excitement nga makaabot sa Israel. Ang Mrs. Dingdong Dantes ang natala nga magtambong sa pila ka mga Miss Universe activities sa Jerusalem antes koronahan ang bago nga queen sa Desyembre 12. Sang tinanikdan nga simana, ginpahayag ni Marian nga thankful ini kag honored nga mapilian sa malaka lamang nga oportunidad gani ginbato niya ini nga hugot sa iya nga tagipusoon. Para sa aton nga Bombo Health News, bilang kabahin sa kampanya sa masilway nga Pasko, ang Department of Health o DOH ang nagpagawa sa public advisory nga magamit na lang sa mga alternatibo sa mga palupok sa pagselebrar sa holiday season. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga publiko ang mahimo nga mag-usar sa mga pagkabutang nga makatugas ang gahod o kung magtanaw na lang sang fireworks display sa komunidad. Suno kay Vergere, agad malikawan ng mga injuries subong holiday season, ilabi na nga mabuday kung may magtuga pa nga kaangay nga mga insidente bangod ang mga resources sa gobyerno ang ginakinanglan pa sa COVID-19 response. Ginapanugyan man sang Department of Health sa publiko nga ipadayon ang pagsuksok sang face mask kag sigurohon nga nagakaigo ang air ventilation samtang yara sa selebrasyon. Nagpanawagan man ini sa publiko nga ipanugyan sa mga himata kag abyan nga nag-edad 12 anyos pasaka nga magpabakuna batok sa COVID-19.
Samtang ginabiso man ni Vergere sa mga Filipino nga hagan-haganon lang ang pagkaon kag ang pag-inom sa mga alcoholic beverages. Ginalauman sang Health Undersecretary nga makig-isa ang tanan nga pubuloy kag magbulig agud maangkon ang ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Oras sa Bombo Radio for Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligid sa tak na nga sa isa. Kagkaroon sa ito naman nga balitang espesyal. Madamo sa gihapon ang nagaduha-duha nga magpabakuna. Apang bangod kinahanglan sa karon ng vaccine certificate sa pag-sinalayo. May mga nagkapilitan nga magpavaksin. Apang isa ka 50 anyos nga Italian nga lalaki ang luyag lamang nga makakon sa vaccine certificate kag luyag mag-angkon sa bakuna pagi sa paggamit sang peke nga butkon. Ang lalaki nga nagbisita sa isa ka vaccination center sa Biella na minhan katungdan sa Italia sang Huwebes kag nagpahayag nga luyag nila nga makangkon sa dose ng COVID-19 vaccine. Naging matawhay ang proseso tubtob nga ang 50 anyos nga lalaki nga ang pangalan ng wala gipahibalo sa publiko para sa iya privacy ang ginambaran sa isa ka nurse nga alsahon ang iyang sleeve. Hapaw lang siniyagin pakita ang iyang upper arm nga naghatag sang katingalahan sa nurse apang mas nasigurado sang health worker nga may sala sang ginhikap na sini ang iya panit kay nabatyagan nga daw hindi insakto ang texture sang Maria Lizar sini nga hindi matudtod nga panit sang tawo ang iya nahikap. Ginhambalan sang nurse ang lalaki nga hukson ang tabon sa iya bilog nga butkon kag dito na diskubrihan ang isa ka peke silikon nga butkon kag gintisingan pa kumbinser as ang nurse nga magpakuno-kuno nga wala inisang may nakitaan apang wala gid nangin maswerte ang ginalagari sa ka anti-vaxxer nga luyag lamang magpakuno-kuno nga nakapabakuna agod nga makasulod sa trabaho kag mag-enjoy sa kailwayan sa sosyedad nga wala ginapaidalam sa swab test pagod ginalerto sa nurse ang iyang mga superiors kag nagtawag sang pulis. Ang ginakapit nga genius nga nakapanumdum sang ideya gamit ang isa ka silicone arm para sa vaccine ang magapangatubang sang isa ka criminal complaint kay kinahanglan nga magatubang man sa isa ka judge. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 37 minutos ang nakaligid sa tak na alas 6 sa aga. Kagkaroon sa ito naman nga balita sa lakat sang panahon. Alas 3 kinasang kagahon ng low pressure area ako ng LPA. Nakita 1,055 kilometers sang nasidangan sang Mindanao. Ang shear line namang nag-apekto sa eastern section sang Mindanao. Ang northeast monsoon ang nag-apekto naman sa Luzon kag Visayas. Ang eastern Visayas, Caraga kag Davao regions. Ang mag-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may laptalap nga pagulan kag pagpanagub dala sang LPA shear line kag ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora kag northern portions sang Quezon, kalakip sa Pulido Islands ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may mahina nga pagulan dala sang northeast monsoon. Ang Metro Manila kag nabilin nga bahin sang Luzon kag nabilin nga bahin sang Visayas ang maka-eksperyensya naman sa magulugal-umon tubtub magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsaon nga pagulan dala sang northeast monsoon. Ang nabilin nga bahin sang Mindanao ang maka-eksperyensya sa magulugal-umon tubtub magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsaon nga pagulan dala sang localized thunderstorms. Ang Luzon kag Visayas ang may kasarangan tubtub mabaskog nga hangin nga magahuyop sa nasidangan tubtub na minhan nasidangan tubtub sa naminhan. Ang eastern section sang Mindanao ang may kasarangan tubtub mabaskog nga hangin nga magahuyop na minhan nakatungdan. Ang nabilin nga bahin sang Mindanao ang may mahina tubtub kasarangan nga paghuyop sang hangin tubtub na minhan nakatungdan. Ang baybayin diri ang mangin mahina tubtob nga makasarangan. Samtang sa ito naman natin sang temperatura una kita sa Metro Manila 23 to 29 degrees Celsius. 2% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin ay may kasugon yung 0 kilometers per hour, partly cloudy. Sa Dagupan, 22 to 31 degrees Celsius ang atas ng temperatura. May 2% nga tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 6 km per hour, clear. Sa Tacloban naman, 23 to 29 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 91% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin ay makapasugon ng 8 km kada oras, cloudy. Sa General Santos, 23 to 32 degrees Celsius ang antad sang temperatura. May 3% nga tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 2 km per hour, cloudy skies. Kag diri sa syudad sang Bacolod, 24 to 29 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 5% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin ay may kabasgon nga 11 km kada oras, mostly cloudy. Ang adlaw nagbutlak las 5:54 kay nasang kaagahon kag magatunod na 5:25 karon sa kahaponanon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 40 minutos ang nakaligad sa takna ng Zaga. Inyo nabatian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong adlaw sang Martes, Disyembre 7, tuig 2021.
Kag sa ito naman nga Christmas countdown. 18 days to go before Christmas. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Kag sa ito nga Bombo News Analysis ay padala sa isa ka maokod gitag palamatis ang Bombo Radyo Bacolod inaginbasa ni Bombo Daniel Lecciones kag ini ang may tigulo hudyat na bala. Kahapon nga adlaw madamo nga mga buluthuan ang limited face-to-face nga pagklase ang ginbuksan. Hudyat na bala ini nga ang paglupig sa coronavirus nga makatalagam ang ato na maaguman o kung base kita ang nahinalian lamang. Bangod madamo na ang nabakunahan, mga tigulang kagkabataan, kabangdanan sang pagnubo sang kaso sa mga nagkalalatnan. Siguro ba si tama na gidman ang iniingation, pagbukas ang face-to-face nga klase, ang patigayunon, masunod na sa 2 ka tuig nga mga kabataan nagpaymuyong sa distance learning, alang-alang gid ang ila pagtuon. Face-to-face nga pagpatuman sang klase, pagpatuman man sang maidiid nga supervision, nagakadapat sini. Kabataan dapat gid nga bantayan kag pahalungon. Minimum health protocol dapat gid nga sundon. Ang ini nga pangunahuna pananawa naging padala ni Mario Fernandez sa Barangay Villamonte, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istomsi,